earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bumbo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bumbo number 1. Nakahibalo-bala kamo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department.
Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. Mayara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Fast Paradyo Bombo! sa hapon. May hapon sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton sining mga suki sa mga nakatunin na sa aton sining nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa Lizoan sa inyo si tag sa kamaradyo, no? Sa malabutan sa aton si pagwaragwag, hello, and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gapon, welcome, gina-enjoy kita, pinaagi sa aton sining live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website ng Bombo Radyo Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradyo.com, www.bomboradyo.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Wala labot sina mga kabombo, pwede man kamo iyan nga maka pamati kag maka-tune in, no? Pinaagi sa aton sini iya nga wala labot sa aton sini 630 kHz, no? Pinaagi sa aton sini iya nga radyo, ang poderosong radyo
the unwavering strength and spirit and the unwavering power of the so-called radio, no? Ang radyo, sang bombo radyo nga normal nga pwede gid maliso.Ag-ara ka mo dira karon sa 630 kHz. Wala labo sina. Pwede man kamo iya ka log on sa aton si official website ang www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan, mga kabombo, no? Sa aton siniya nga official website sang the number 1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com, ang Bombo Radio Philippines nga official website, mga kabombo. Siyempre pa ang aton sining local website, www.bomboradio.com/Bacolod. Kag siyempre pa mga kabombo, ara naman kamo dira ay host sa mga nagapamati naman, no? Crystal clear nga live audio streaming, pinaagi sa aton sining cellphone, pinaagi sa pag-download sa Bombo mobile app sa inyo sinitag sa kamang cellphone. And hi and hello sa mga nagalantaw na dila karon sa aton siniya nga Facebook Live. Hello, kaway-kaway sa aton sini nga mga watchers dira sa FB Live naton. And syempre pa sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, no? Ang aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod na kung pwede, no? Kung ara na kamo dira, no? Don't forget to make an LSS, like, subscribe, share, and don't forget to click the notification bell below, mga kabombo. By the way, kahapon nga adlaw, no, madamo gid ang nag-enjoy sa True to Life story, no, sa isa ka sensational nga very young, no, nga table tennis player nga si Toto Abraham Abby Ciliado, no? Toto Abraham Abby Bomban Ciliado, mga kabombo, no? Aton sila nga again special guest diri, ginibalo ang ila sini nga True to Life story upod siya sini nga amay, no, si Sir Alvin Ciliado, mga kabombo. Live and direct gikan dito sa may Bradford, United Kingdom. Kag aton nabatian kag na na himay-himay ang ila sini iya nga kasaysayan. Ilabinigid sa pagpadako sa ila sini nga uniko iho, no, ang 12-year-old nga si Toto Abby, mga kabombo, nga apisan nga nagaisahanon lamang pero karami gid sa iya sini pagpadako. Labinagid sa pag mold, no, sa pag harness sa iya sini iyang God-given talent, and that is to play sports. Kaagay sang labi na gid ang iya sini iyang pinaka paborito gid ang sport nga table tennis, no, ping pong, mga kabombo, no. So kahapon aton ina nga gindulong sa inyo ang ila sini nga True to Life stories, and I'm sure madamo gid ang mga na-inspire sa sini nga True to Life story. So, amon man kamo nga ginaagda, no, sa pagpadalaman sa inyo si makasaysayan. Kung gusto nyo with matching videos, all about your stories, no, pictures, no, photos, no, namigid, no, kung wala naman ang kamuya sa may ginahawid-hawiran kag may ginakahuyan abi, no, sa inyo siniiyang matutulog nga saysayan sa kabuhi na binigid sa mga nagliligan ninyo nga mahitabo sa inyo kabuhi. No, pwede gid nga ti butangan ninyo sang photographs, no, videos, pwede gid, no, para nga mas masaburan naton ang inyo siniiyang mga kasaysayan, mga kabombo, no. I-email sa aton sining email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, aton si email address sang DYWB Bombo Radio Bacolod in small letters, no, bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man sa aton sila nga Facebook page, no, i-inbox, no, ibutang da sa inbox, hindi gani sa private message, mga kabombo. Pwede man isulat, no, pinaagi sa pagsulat sa yellow pad sa inyo siniiyang kasaysayan. Pwede man nga typewritten
or handwritten, mga kabombo, pwede get, no? As long as clear ang inyo siniiya nga pagsulat, kag nami man ang agi sa inyo sini nga typewriter, o pwede gid nga computerized, no? Kag ipadala, address sa kahapon lamang program care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. So ano pang inyong siniginahulat mga kabombo, no? Padala na kamo sa inyo magkasaysayan agon nga makuhaan man naton sa leksyon kag inspirasyon mga kabombo, no? By the way, ari aneng aton siniiya nga pambukas nga mahanon produkto sang Bombo Music Festival 2018, no? Ang ambahanon mga kabombo ni Muhammad R. Harris Teen, no? Amo ini siyang composer kag ang nag-interpret amo si Aliv Navaira, no? Ang ambahanon nga grabe gid aya sini mensahe, no? Inang baskog ang mensahe angot ini sa sobra, no? Aton pamatian kag lantawon during that grand performance night sang Bombo Music Festival ang ambahanon sobra. Nyo po sa pagsulat ng kantang Sobra, yung nakikita ko sa paligid natin kasi kung minsan, hindi mo na mamalayan na ikaw mismo ay sumusobra ka na sa mga bagay-bagay na hindi mo na kokontrol. Katulad ng sa pag-ibig, sumusobra sa pag-ibig, sumusobra sa lahat, sa mga bisyo, sa araw-araw na gawain, lahat ng sumusobra ay nakakasama sa atin. I would like to dedicate this song sa lahat ng mga taong nakikinig. This song's for you guys. Sobrang ipig, nakakasakal, sobrang pait, walang asukal, sobrang init, nakakapaso, sobrang sakit, kawawang puso. Sumusobra ka na. Sumusobra ka na. Sobrang bigat, nakakangawi, sobrang paos, di makakawi, sobrang kuya, nakakanto, sobrang pag-ibig tumitibo. Lahat ng sobra nakakasama, lahat ng bawal ay di tama, lahat ng labis kinukulang, dapat pa chill ka lang. Sumusobra ka na. Sumusobra ka na. Sobrang inis, nakakapiko, sobrang pangarap, umambisyon, sobrang pag-asa, nauwi sa wala, sobrang hiling, walang himala. Lahat ng sobra nakakasama, lahat ng bawal ay di tama, lahat ng labis kinukulang, dapat ba chill ka lang. Sobrang ipit, nakakasakal, sobrang pait, walang nasukal, sobrang init, nakakapaso, sobrang sakit, kawawang puso, sobrang bigat, nakakangawi, sobrang baos, di makakaawit, sobrang kuya, nakakanto, sobrang pag-ibig, nangingimuto,
Sumusobra ka na. Oh, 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 oh. Sumusobra ka na. There you have it mga kabombong, aton si pambukas nga bahanon sobra produkto sang Bombo Music Festival 2018, no, gin-compose ni Mohamed Haristin kag gin-interpret sa iya girlfriend na si Aliv Navaira mga kabombo, no, katahom sang mensahe sang ambahanon kung sobra na dapat na gid nga kalison. Hawa, sobrang higpit, nakakasakal, sobrang pait, walang asukal, sobrang init, nakakapaso, sobrang sakit, kawawang puso, sobrang bigat, nakakangawit, sobrang paos. Doon si Miss Just ginapaos, no? Di makakaawit, sobrang puyat, nakakaantok. Makarelate gid, no? Sobrang pag-ibig, nang hihimutok. Oh, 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 oh. Sumusobra ka na. Sobra mga kabombo, no? Ginapabugal ta gina kay produkto sang kaugalingon nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs, no, sang Bombo Radio Philippines mga kabombo, no, ang ining ambahanon nga sobra. So compose na kamo dira karon kay mayara kamo sang tsansa, no, magbalik lang aton sining yearly, no, tuigan nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs mga kabombo, no, nga nauntat lang bangod sang pandemic, pero I'm sure magabalik ina mga kabombo, no, to discover sa inyo siniiya nga God-given talent, and that is to compose beautiful songs, and at the same time, no, if you have that talent also to sing, why not, no? May ara kita sa mga produkto sa Bombo Music Festival nga ang ilan siniiya gin-compose nga bahanon sila man, no, ang nag-interpret sini mga kabombo. Philippine Standard Time, 13 minutos na kalipas sa takna ng alas 2. Magabuya kita anay sa pila ka mga pahanumdo, mga kabombo, mga pahibalo. Magabalik ang atong pinatuntunan kahapon lamang with me, Miss Jess here. Pagkatapos, ginamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 18 minutos na nakalipas. Sa tak ng alas 2 mga kabombo, pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, no? Kag antes kita iya mag diretsyo sa aton sining main menu, and that is your story mga kabombo. Iyari anay ho ang pila naton ka mga kauturan, no? Ara na dira, no? Sa aton sa Facebook Live kag sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. Si Sir Leo Vicentino. Good afternoon sa imo, Leo Vicentino. Miss Jazz, we're here from the municipality of Pulupandan. Sige sa kay Sir Leo Vicentino. Good afternoon lagi sa imo, Sir Leo. Kag siling niya, gata Miss Jazz, siling ko tapos na ko. Early pa, no? Ga-brunch lang si Miss Jazz. No? Sa mga late nga nagapanyaga dira karon. Good afternoon lagi sa inyo. No? Kaangay ni Sir Leo Vicentino. Kag sumuma si Chona Tilanas Guanzon Cabrera. No? Good afternoon sa imo, Chona Tilanas Guanzon Cabrera. May hapon lang dira sa kay Choi Carling Tilanas. Kag subong man Choi
Teddy Mabaling sa Purok Pag-asa, no, Barangay Sibukao sa Enrique Negros Occidental. Good afternoon lang dira sa mga taga Banwa sang San Enrique, no, kalakip na dira ang pamilya ni Tilanas, no, Tilanas family, Carling Tilanas kag subuman si Choy Teddy Mabaling, no. Kag subuman si Eleuterio Malakad, Miss Jazz, gapanyagagid kami, manyagata, no, sige, sanasin ko natapos na ako, no. Si Ma'am Sally Auke de Sousa, good afternoon lagi together sa iya sining apo nga si Precious Kelly Auke, kag si Lola Belen, no. Sa mga naga-tune in na dira karon ka naglantaw sa aton si Facebook Live, no. Good afternoon lagi dira sa inyo. Kadto na kita mga kabombo sa aton siniiyang kabahin sa Maragtas. Matudtuod nga kasaysayan sang aton sini nga kalibutan. Kung may dalalagko diri sa aton pungsod Pilipinas, ginadulong man ina nato, no? For your information, no? FYI, labi na gid sa aton sini nga mga kauturan nga mga pamatanon, mga teenagers nga wala na gid sang may nahibaluan, no, na mulalungan sa kung ano atong mga nagakatabo sang una mga kabombo, no. So for your information sa mga bagong henerasyon naton, kag refresher, no, sort of refresher para sa aton sila nga may mga edad-edad na, mga young at hearts mga kabombo. So diri sa aton kahapon lamang mayara kita sang kahapon lamang today in history. This time kadto kita sa world history mga kabombo with matching pictures and graphics, no. Sa aton siniyang world history, nakaibalo bala kamo nga subo nga adlaw mga kabombo, no, pet sa 21 sa bulan sang Abril, no, April 21, ang mga pumuluyo dito sa United Kingdom ang nagaselebrar sang ila ginatawag subong. Simple lang pero big deal niya para sa ila. Kay kita mga Pilipino guro do hindi kita makarelate sini kay mas ginapili naton ang ginatawag nga kape sang satsa, no. Although ang tea mga kabombo, no, ti inain man sa aton, no. Dito iya sa may United Kingdom, sa may UK, kahapon ang aton sini iya nga guest, no, dito na karon nagapuyo sa may Bradford, United Kingdom ang mag-amay nga silyado. Tani na pamangko tani sila, no, kung paano man dito sila ya bombo, ano, hindi inaamo ang aton sini nga mga pictures and graphics dira, no. Medyo kindly clear that. Sa aton sini iya nga kahapon lamang today in history, April 21, dito sa may United Kingdom, nagaselebrar ini sila mga kabombo sa National Tea Day, no. Grabe, no. National Tea Day, adlaw sang tsaa, no, adlaw sang tea. Ini ang nagapakita lamang nga ang mga English people, no, ukol mga Briton, no, mga British or Britons ang palainom gid man niya sang tea. Ukon tsaa, no, amo ining rason ko nga ang naghimo gid sila ya, nag-alukar gid sila sang isa ka adlaw mga kabombo nga kung sa diin nagahiwat sila sang ila sini nga national celebration ang ginatawag National Tea Day, no, adlaw sa pag-inom sang tsaa. Grabe, no? It's really a holiday dito sa United Kingdom. Sa kaangay nga petsa subong adlaw, Abril 21, sa tuig 2016, mga kabombo. Naiti, kung aton ini nga isipon, mga anong pamananggid tuig, no, nga nakaligad, nga every year, no, ginahiwatan nila ang ining adlaw sang cha o tea, mga kabombo, no. That was April 21 of 2016. Sang una gid pinakauna nga ginhiwat ang National Tea Day mga kabombo dito sa United Kingdom, kag bisan pa sa Estados Unidos may ara man sila sang International Tea Day, hindi lamang sang National Tea Day, may ara man International Tea Day mga kabombo, no. And this special day is a great opportunity to drink not only one cup of tea
but drinking more cups of tea nga sa sulod sa isa ka adlaw, no, especially today, no, drinking more cups of tea the whole day today. Upod sa mga abyan kag mga miyembro sang pamilya, no, bonding pinaagi sa pag-inom sang tsa. No, base sa maragtas, ang ini nga selebrasyon ang gindihon kag ginduso, no, sa isa ka tea connoisseur aging kilala kay Marco, no. Ang tea connoisseur nga si Marco initiated a day named National Tea Day on the 21st of April, mga kabombo, no. Kag abi ninyo subong nga adlaw kadungan man, no, sa paghiwat sang kadlawan sang ila sini nga reyna nga si Queen Elizabeth II, mga kabombo. So, balik kita anay dira sa may National Tea Day dito sa may United Kingdom, no? Sumugod sa tutubtob na subong, ginahiwat na tuig-tuig ang ini nga selebrasyon. Kung magambal kita tea o koncha, no, diri sa aton nga pagtawag, isa iniiya ka aromatic beverage, no, nga ginapreparar pinaagi sa pagbubo sang nagaindakal tuman ka init, no, ginapabukalan nga tubig kay diri mo ma-appreciate ang kanamit turn, no, ang kanamit sang sabor sang tsa, no, kon ang imo sinigamiton nga tubig mainit, mga kabombo, no, gina-pour or ginabubo ang ining mainit nga tubig, no, sa cured o kon fresh nga dahon sang Camellia sinensis. Kung sa aton pa, ano na sa inang tsa na sang klase sang ano ho, sang tanom. Pero ang ini nga tanom, mga kabombo, ginatawag ini nga Camellia sinensis, no? Ang Camellia sinensis isa ini ka evergreen shrub, no, nga native sa pungsod China. No wonder nga mga Chinese people, no, palaino man sang tea o koncha, mga kabombo, no, for longevity na kuno mo nagapadugay sang aton siniyang kabuhi diri sa kalibutan, no. So ang ining ginahimo nga tsa o kon tea, amo ini siya ang shrub, evergreen shrub, no, nga Camellia sinensis nga native sa pungsod China, India, kay iban pa nga mga East Asian countries, no. Tea is also rarely made from the leaves of Camellia thaliensis. After water, it is the most widely consumed drink in the world, no. May ara kita sang iced tea, green tea, mga kabombo, no. So ang National Tea Day ginaobserbar ini sa nasiling na naton sa United Kingdom every year, just like today, sa sininga petsa 21 sa bulan sang Abril, no, celebrating and drinking of this heavenly herb called tea. Ang ining adlaw para sa tanan nga English tea lovers, no, mahimo nga kalabanan nga klase sang tsaa nga luyag imnon amo ang ginatawag nga Earl Grey, no, ang Earl Grey tea o kung iban mas nanamian sang iced tea, ang iban nanamian sang green tea, no. Whatever your fancy, celebrate it today, National Tea Day. Samtang sa nasilingkunan, nakaibalubala ka mo, mga kabombo, nga kun nga ginpili gid sang tagtuga sa National Tea Day nga si tea connoisseur Marco ang petsa 21 sang Abril of all dates in a year. Well, mga kabombo, kay ang karon nga petsa, no, petsa sang pagkabunag sang ila pinalangga nga reyna si Queen Elizabeth II. Yes, today the Queen is celebrating her birthday today, no. God saves the Queen, God or long live the Queen, no. Grabe ang ila sining National Tea Day ginadungan sa selebrasyon, no, sang kaadlawan sang reyna sa ila sining reyna dito sa Grand Bretanya nga si Queen Elizabeth II, mga kabombo. Kay ang karon nga petsa 21 amo ang o kun petsa 21 sang Abril amo ang pagkabunag, no, ang adlaw sang pagkabunag sa ila pinalangga nga reyna nga si Queen Elizabeth II, no.
Kag sa kaangay nga petsa subong adlaw April 21, that was 1926, no? Grabe, no? Grabe ang gift of longevity, no? Sa sining nga pamilya, no? Labi na sa pamilya ni Queen Elizabeth II, they are gifted really, no, for long life, no? Ang iya sining Queen Mother, no? Ang nagtaliwan to centenarian man to, no? Si Queen Elizabeth subong adlaw mga kabombo, no? 96 years old na. She is celebrating her 96th birthday today, no? Ang ila sini nga reyna, ang reyna sang Gran Bretanya, nagaselebrar sang 96 niya nga kaadlawan. That was April 21 of 1926 sa inisyal na bunag sa Mayfair, no? Sa London. Namian ko ni sa iya sini nga full name and complete name sang reyna sang Bretanya. Ang iya sini nga full name and complete name amo ini si Elizabeth Alexandra Mary. No, Bombo Anthony kon gaan ko tsansa nga may bata ko nga babayi, no? Although nga daw ka layo naman. Bo nagayuhom si Bombo Anthony. Wala tagon ko tsansa nga may bata ako nga babayi, no? Wala labos na ako si baby na si J. Miguel. Ang ngalan sa iya sini nga o kung ang ngalan sa bata nga babayi, sundon ko gid niya, no? Elizabeth Alexandra Mary. Si Queen Elizabeth II mga kabombo, amo ini siya ang first child, no? Duha man lang sila ka mag-ululutod mo. May manghod din siya nga babayi, no? Ini siya ang first child sang sadto duke pa lang, no? Sa gilbunag si Queen Elizabeth II, no? Duke pa lang siya sadto kaga upod niya iya sining asawa, the Duchess of York, no? Ining si George bala nga sang ulihi nangin hari, no? Sang Inglaterra nga si King George VI kaningin Queen Elizabeth man ang iya sini iya nga nanay, no? Ang iya sini nga tatay nga si Duke of York palang sadto nga si George VI mga kabombo nangin hari pagkatapos sang abdication, no? So iya sini nga utod nga lalaki nga sadto among hari nga si King Edward the Eighth, no? That is why nangin hari ining tatay ni Elizabeth Alexandra Mary sadto nga panahon, no? Nangin hari ini kag amo ning rason, no? Making Elizabeth the heir presumptive sa amo to nga panahon, no? She was educated privately at home and began to undertake public duties during the Second World War. Ang naserbisyo man ini si Queen Elizabeth II sa Auxiliary Territorial Service kag sang November of 1947 ginpamanan niya, no? Si Philip Mountbatten ang anay prinsipe man sang pungsod Greece ag sumo man sang Denmark. Ang ila sining marriage, no, nagdugay sa sulod sang 73 anyos kun wala napatay aya sining consort, no? Ang iya sining konsorte nga si Prince Philip mga kabombo, no? Wala man na nauntat ila sini pag-asawahay, no? 73 years until Prince Philip's death sa tong 2021 mga kabombo. That was last year, no? Doon sa ulang, no? Abi ko dugay na to last year lang gali napatay ang consort, no? Ang prinsipe, ang bana sang reyna sang Britanya nga si Queen Elizabeth II. And of course, as we all know, may ara ini sila sang apat ka mga kabataan, no? Si Prince Charles, the heir apparent, mga kabombo, nagahulat na lang. Ti anon mo kay ay sini nga iloya gifted with longevity, long life. Ti kundi ang paghulat niya subong tigulang naman si Prince Charles, no? Ti kinahanglan niya nang ang ila sini nga iloya ti baskog pa and celebrating today her 96th birthday mga kabombo. Lalabot kay Prince Charles, the Prince of Wales, yara man si Princess Anne, no? Ang Princess Royal, si Prince Andrew, the Duke of York, kag ang kamanghuran nga si Prince Edward, ang Earl of Wessex, mga kabombo. Sang nagtaliwan na sini nga amay, no? Sa tong February of 1952, si King Edward VI, King George VI, no? Ang amay ni Queen Elizabeth II, nagtaliwan ini sa siya dayon ang nagbulos, no? Siya nagbulos sa huben nga edad nga 25 anyos.
mga kabombo. She was only 25 years old and she became Queen Regnant sang 7 independent Commonwealth countries, ang United Kingdom, Canada, Australia, New Zealand, South Africa, Pakistan, and Ceylon. No? Kag siya man ang head of the Commonwealth, ining si Queen Elizabeth II, mga kabombo. No? Ang constitutional monarch through major political changes such as the troubles in Northern Ireland, may mga devolution, may mga nagkalanabo sa United Kingdom, mga kabombo, no? Pero sa gyapon siya ang ginakabig pinalangga nga reyna sang Gran Britanya. Ining naga-celebrate sa iya sini nga birthday, mga kabombo. Ginkoronahan ini si Queen Elizabeth II, no, sa tong 1953, no? Kag ang iya sini nga pag-celebrate sang silver, no, sa iya sini nga pagpungko sa trono, ang iya sini nga silver anniversary, golden anniversary, diamond anniversary at platinum jubilees sa tong 1977, 2002, 2012 kag ang 2022 respectively. No, si Queen Elizabeth II amo ini siya subong ang longest serving female head of state in history, no, sa bugos nga maragtas, no, sang aton si kalibutan, mga kabombo, and the oldest living, no, ang pinakatigulang nga buhi pa kag longest reigning current monarch, mga kabombo, kag pinakatigulang man nga longest serving incumbent head of state kag si Queen Elizabeth II, mga kabombo, ang pinalangga gid, no? Palangga giniya siya sa mga English people, sa mga British people, nga kaangay man sa iya sini nga mga constituents, mahilig man ni si Queen Elizabeth II mag-inom sang tea, no? Pinasahi man niya iya sini nga tea, mga kabombo, ang iya sini ginainom nga tsaa, no? So subong adlaw, it's a National Tea Day sa kabugusan nga United Kingdom, mga kabombo, kag subong man nga adlaw gina-celebrate ang 96th anniversary or 96th birthday ni Queen Elizabeth II, no? Long live the Queen, God saves the Queen. Si Sir Eleuterio Malacad, siling niya Miss Jazz, ari kami sa gyapon nagapanyaga, kaya nag-enjoy sang pagpamati ka paglantaw sa kahapon lamang. Ang aton siniiya nga mga suki nga matag palamati, no? Ang aton siniiya nga mga sumulunod gid nga bisan ano pang matabo ara gid sila, no? Pinaagi sa pagpamati sa aton siniiya nga nagasigabong frequency ang 630 kHz sa 630. Silisuan sa inyo sitag sa karadyo, ang radyo nga normal nga pwede maliso, no? Kagayara man of course sa aton sining cellphone, mga kabombo. Ang iban wala pa naka-download sang Bombo mobile app, no? Download na kamo sa aton sitag sa ka-cellphone, no? Agod nga kompleto ang aton siniiya nga cellphone, well equipped kag downloaded, no? Embedded ang Bombo mobile app sa inyo sinitag sa ka-cellphone. Makapamati ka mo dira sang crystal clear nga live audio streaming, mga kabombo. Kag syempre pa, so ara man sila sa aton si Facebook Live kag sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Philippine Standard Time, 39 minutos na ang nakalipas sa takna nga las 2. By the way, kadamo gid sa mga nagmensahe kahapon, no? Nga na-inspire sila sa nangin matudtod nga istorya sa mag-amay, no? Mag-amay nga selyado dito, live and direct kita sa Zoom, mga kabombo. Gi-interview naton ang mag-amay nga selyado, no? Live and direct dito gikan sa may Bradford, United Kingdom, no? Kadamo sang nakarelate kag in fact may nagmensahe man sa akon nga, Miss Jazz, ang anak ko
amuman ina bala. Kami sa iya sini nga papa, ara man kami, bisan ano pa ang matabo, bisan kung kaisa gainulan, nagabinagyo, o kung kaisa may ginabatsyag kami sa iya sini nga papa, pero once nga may tourney, no? May torneo ang ila sini kuno nga bata, ara gid sila, no? Para ipaambit, ipabatsyag ang ila sini nga pagsuporta, all out support. Kaysa na sini kuno gani, no? Ang abilidad sang mga kabataan, yara man sa mga kamot sa mga ginikanan, no? It's up to you, no? Mama and papa. Kung paano ini ma-enhance, kag kung paano ini iyang pangabuhi sa pagdako sa kabataan. Although nga ti samtang nagadako ini, kinanglan ara man na sa inyo ang kung paano ini nga pahat-pahaton bala nga ang ila sini nga priority samtang nga naga-eskwela sila. Of course, sa ila sini nga studies, no? Kung wala pa sila yan wala pa sila ka-graduate, syempre ang ma-priority nila ang ila sini nga pagtuon. Kaangay man kahapon, no? Sa kay Sir Alvin nga they see to it together with her wife Erlene Bombansiliado. They see to it, mga kabombo, nati si Tuto Abi, ang iya sini iyang priority, ang iya sini nga pagtuon, no? Kinahanglan maga-excel. Kag they are so thankful is because nga a special gift gid si Tuto Abi, miracle baby, suno pa sa ila, no? Kay ti na nahulugan ining asawa ni Sir Alvin. Ti pag-abot ni Abi, answered prayer. Kag lo and behold, grabe pa kaabilidaran na binigay sampang table tennis. Kag nangin champion dito sa Halifax, no? Table tennis league, mga kabombo, no? Grabe ang yasin mga kontra, no? May mga edad na kay open category. Pero nalutos na initanan kag nangin sensational siya, being the youngest champion ever sa history sang sining Halifax, no? Nga table tennis league, mga kabombo, championship league dito sa may United Kingdom. So kung mayara makamo sa mga abilidad kaangay sinano, padala sinin ko na gani isang nagbensahe man sa akon lingko, pwede ka kagid ka padala, no? Kung proud ka sa imo sining anak, why not, no? Tell the world, shout out, no? Nga I have this son, no? And his name is, I have this daughter, her name is, amo ni ang iya sining abilidad, no? Kita nga mga ginikanan niya, bisan gani tiya, no? To tell you honestly, may araman ako iya sa hinablos nga anuman, may abilidad man, God-given talent sa paghampang sang badminton, no? Bisan sa palarong pambansa, naka-medalist naman. Ti ang mga katiyaan, isa na ko dira, kung may tournament, ang ako sinablos, si Baby E, no? Si Sean Justin, kung may tournament na siya, aragi kami na, pero ako kung mahimo pa lang, hindi ko maglantaw, kaya ako yung ginanervyos. No, ang mga tiya mo nagabinarakat. Tiya pa lang na proud na proud. How much more ang parents, no? Ang akon nga brother, si Nona Jobert, si Bibing, no? The mother, Sheila May, Bauti, grabe. Insakto gito hambal ni Sir Alvin nga, kung ara gani sa national competition ang bata nila nga si Tuto Abi, full support sila nga duwa. Physically, aragin sila, present sila, no? Although nga, they are frontliners, no? They're working as a nurse dito sa may United Kingdom, pero they really give time, no? Nga makalantaw kung dalagko na nga klase sang competition na ginaintrahan ni Toto Abi, just to let him feel nga ari kami diri. No? Gina-coach siya ni dad niya, kag si mom na Erlene, no? Ka-namesake ni Bombo Erlene gali, no? Erlene Bombansiliado, ang nagakuha sang video, no? Di amo gina parehas gina sang utod ko nga ang yan sini nga wife, ang mother ni baby, amo man ang puro barakat ko asang video. Di amo nagani nga sinisiling ko nagani nga ara na sa mga kabataan. Sa totoo lang may mga kabataan nga may abilidad po na pabayaan. Bangod ang mga ginikanan pabaya man. Masakit, no? So sa mga ginikanan dira, try to discover, no? The talent sa inyong mga kabataan, kag kung nakibalo ka mo, kung diin siya inclined, no? Ang inclination niya sa amuning nga sports or sa anuman nga klase sang abilidad ina, no? Try to enhance, no? Kinahanglan nyo kay kanugon baya, no? Samtang nagadako ang inyo sini nga mga kabataan. Mga nanay, no?
kinanglan ang inyo si makabataan na hibaluon nyo kung ano ang ilas nga talent para nga ma-enhance kag kamuda kung anong inyo sinihimuon para nga ma-enhance sa ilas siniya nga abilidad. Philippine Standard Time, 45 minutos na ang nakalipas sa takna nga las 2 mga kabombo. Kagyari na kita no sa aton sini nga pinaka-menu no, ang aton si main menu, ang inyo sini makasaysayan. Ang aton sini nga letter sender sa sini nga hapon mga kabombo no. Nagapakilala lamang sa kay Antonia. Kasi Antonia nagapanuigon sang 59 anyos, no? Dali na lang gid si Antonia, no? Dali na lang gid siya senior citizen, isa na lang gid katuig this year, manog 60 na si Antonia, pero may ara siya sang nga igapaambit, no? Kasaysayan sa iya siniya nga kabuhi, aton hinibaloon, no? Ang kasaysayan ni Antonia, iyagin suguran, pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Mayang hapon sa imo Miss Jazz kay sa mga tagpalamati, sang imo pala tuntunan kahapon lamang. Tawga lamang ako sa kay Antonia, nagapanuigon sang 59 anyos. Dali na lang gid ko Miss Jazz senior citizen. Yari lamang kami diri sa may Tangub, Bacolod City. Nagsulat ako Miss Jazz bangod kay suki gid ako nga tagpalamati sa imo sini nga palatuntunan kahapon lamang. Ang bana ko sang buhi pa sadto, baw amo gini siya Miss Jazz kuto gid sang bombo radyo. Hindi na ya kompleto ang iya siniya nga adlaw kung hindi o kung wala nagaandar ang iya sini nga radyo. Ti ako yung Miss Jazz ang time nga wala pa ako ya abis sang balatian nga ginaantos sang buhi pang bana ko. Ako iya nagaburo barakat kay balaan mo Miss Jazz. Isa ako ka ahente sa isa ka sa isa ka mga beauty products bala kag subuman mga appliances. Kaya ako sila nga banay, may ara man kami Miss Jazz mo. Sang buhi pang bana ko, may ara kami sang gamay lang nga talyer. Kay mahilig na siya Miss Jazz mo. Ang iya siniya nga pagkahilig, no? So ulihi, gin perfect niya kag ang talyer namon ti kung sino da ang kinahanglan sang iya sini nga pagserbisyo, ara gid ang akon sini nga bana. So ako ya ang nagapinakadto pakari. Amo nang rason Miss Jazz ko nga ang siguro bangod sang akon sini nga pag pinakadto pa kari Miss Jazz arab lang kung kaisa bisan kapoy ang imo sini nga tiil kay ti may ara kami sang 5 ka mga kabataan nga paeskwelahon sadto bisan kapoy ang imo sini nga tiil ti sige gihapon pag abot sa balay bisan kapoy ti manghinaw ka pa na kung kaisa kung taman ang kainit ti maligo ka pa na ti sa uli Miss Jazz no nangin tunaan ini sang akon sini nga pagka-pasmo. Pero sang time nga nagligid di ako Miss Jazz kag daw arab lang hindi ko na mapusla ng akon sini nga duha ka mga tiil no salamat ako sa akon sini nga utod nga balo Miss Jazz kag may sarang-sarang tamo gini siya ang nagpabdoktor sa akon kay ti ang bana ko ahaw ang iya sini nga kita dra lamang sa talyer mo. Ti may ara kami 5 ka mga kabataan. So ang akon siniya nga utod, Miss Jazz, nga balo na, kag may sarang-sarang, amo gid ni ang sa akon, doktor, kag abi sa akon, naghatag sa akon sang kinanglan ko nga financial support, no? So sang time to, gapasalamat ko, kay ti, daw amat-amat na ko to Miss Jazz, nga nag-ayo pero ang masakit kay una nga nagbiya diri sa kalibutan ng akon sini nga bana kag bangod man sang balatian Miss Jazz iya sini iya nga
kagintunaan sa iya sini kamatayon, no? Ang balatian niya sa likod, at syempre Miss Jazz sa talyer bala perti kainit, kag konsako na da siyang iya sini nga likod, masamilang gid nga basa, ti wala man ako nga daan sa balay. Ara ako yung nagalakat, kag nagapangita, masang amon sini iya nga kinanglan nga magalastuhon, may igastuhon kami Miss Jazz. Ti amo na, sang time nga nagligid ako, ti amom na, grabe gid ang amon sini iya nga pagsakripisyo, labi na gid ang akon sini mga kabataan, pero ang Dios wala gid nagapabaya, Miss Jazz. Yara ang akon sini nga utod, nga amo ang nagbulig sa akon. Kuntani, Miss Jazz, na ayo-ayo na ko mo, kapasalamat gid ko. Pero amo man to nga panahon, nga ginbawi man sa Dios, ang akon sini pinalangga nga bana. Miss Jazz, sa mat-amat namon nga napaeskwela ang amon si lima ka mga kabataan, kag andas pa man na nagtaliwan ang akon sin nga bana, at least Miss Jazz, no, ang akon sin lima ka mga kabataan, ang tatlo diri nakagraduate sa high school, kag duha lamang ang nakatapak abi sa college. Pero pasalamat ako Miss Jazz kay ang mga kabataan ko wala man nagpabaya, no. Labi na gid sang nangin nagaisahanon na lamang ako diri sa balay, kapadayon nga nagapaayo-ayo Miss Jazz. Pero ang bata ko naman Miss Jazz nga eldest, kay ti kadto ka nakatrabaho sa luwas sang pungsod, amo ni siya naghatag sa akon sang gamay nga negosyo, kay ti nag-close na ang talyer sang bana ko, kay wala na sang may mabulos. Ang gintukod sang akon sin nga bata nga tiyangge di lang sa amon si Tupad Balay, kag asa subong Miss Jazz, amo ning akon sini iya nga source of income man. Kay siling ko kung ako naman lang isa, kag akon sini mga kabataan, ti amat-amat naman abi nga nagkapamilya, ti at least Miss Jazz may tiyangge ako nga ginakasakuan, although nga ti ginapapahuway man ako sa mga kabataan ko, ginasaway ako, ay kung kaisa Miss Jazz, abi mo, nagakalupog ako. Hindi ako, from time to time, hindi ako yung makatindog. Kag kung kaisa gani, ang amon si diri Tupad Balay nga tigulang na bala Miss Jazz, pero mas pagros pa sang sa ako, naghambal gina sa akon nga bakal ka bala sang sang saging bala, kag kaunon mo kay rich ina sang potassium, o kon ang saging na bala nga saba, no, siling niya bakal ka na kay kaunon mo, kay amo na siyang akon siniiya nga sekreto man. Ti Miss Jazz, abi mo ang akon siniiya Tupad Balay, asa subong nga buhi pa, no, kag mas mapagros pa sa akon. Ti pero kapasalamat ako kay ako ya Miss Jazz, bisan nalupog ako from time to time, ga bawi-bawi man ang akon siniiya nga strength sa akon sini nga tiil. Ginuntatan naman ako gani nga ginapadala sang akon si utod sa hospital, kay siling ko kung diri lang ako sa balay, kay nakaibalo bala ako Miss Jazz kung anong akon buhaton, kay di syempre ako ang pasyente. Daw nakaibalo ako kung ano ang akon siniiya nga himuon, kag ano ang akon sila limitasyon, nga kung matamaan ako katulutindog Miss Jazz, dugay-dugay, nagaano lang kuya, nagakapugday lang kuya, kay gakadulaan ko strength, no, ang akon sini nga tiil. Ti amo na nakaibalo nako nga mag-amlig sa akon kaugalingon, kag ang akon siniiya nga Tupad Balay ning tigulang nga ni Miss Jazz, no. Mas pilo ang iya sini nga edad sa akon, sa subong nga Miss Jazz, pagros pa. Kaamo ining akon sini iya nga daw sort of inspirasyon nga magsige sa pagpangabuhi. Kay sa totoo lang Miss Jazz, isa man lang ni bilang iya sini nga bata. Ang amon sini nga Tupad Balay, isa lang ni iya bata, kag ginapabayaan na siya gani isang bata niya. Although nga ti nagalakat man ka nagkapamilya ang bata niya nga lalaki, kay balo naman nimo. Ay sini bana dugay naman nagtaliwan. Pero ining Tupad Balay namon nga maedad na pero pagros pa Miss Jazz, amo ni siyang akon sa inspirasyon. Nga sining ko gani, ang akon sini nga edad, amo pa lang ni siya gani iya ti doble ang iya sini nga edad Miss Jazz. Amo na nga ang akon sini nga pagpaninguha man nga bisan ang akon sini mga kabataan, no, nagakanya-kanya naman sila sa ila sa pagpangabuhi. At least daw hindi man bala ako Miss Jazz magsalig
na lamang sa ila. Pero pasalamat ko nga akon mga kabataan wala man kalipat sa akon. Ginadumdum man ako nila, Miss Jazz. Ti amo ni Miss Jazz ang akon siniiyang lifestyle, no, kon ara lang ako sa Tiangge, ang akon siniiyang radyo ya naka-tune in ginaiya sa Bombo Radyo. Kagkalabanan sa tion sa akon si pagpahuway, no, imo ginaiya pala tuntunan. Rason man nga ti gabatsyag ako na sa pagkatuyo, pero from time to time may panuktok ka nagahambal nga mabakal. Ti amo na Miss Jazz hindi na ko na dahil makatulog kag hagay na lang ko na pamati sa Bombo Radyo. Labi naging sa imo sini ipalatuntunan kahapon lamang kag nang inspirasyon ko man nga magsulat man sa akon sini kasaysayan. Kung kaisa ginatika man ko da Miss Jazz ang ining tupad balay namon nga may edad na nga pagros pa kakadto na da siya sa akon kag mag-ilistoryahanay kami da. Kaga ginapaambit niya sa akon Miss Jazz ang iya siniya nga sekreto. Ti ang isa sa mga sekreto niya pagid wala labot nga nagakaon siya sang sab-a nga saging Miss Jazz. Ang sekreto niya gidya tingala ko man nga ila sini ogsaran Miss Jazz sa tuntun lang. Ogsaran sa akon si tupad balay, no? Kay ti amo man lang na ang iya sini iya nga ginasaligan puno na daiha Miss Jazz sa mga tanom niya sang mga utanon. Bao ang iya sini balay Miss Jazz do ginapalibutan sang dabong-dabong bala nga balunggay. Kasi totoo lang dra man kami nagabakal kung kaisa ti ginapangayo na namon. Kay hindi man siya gusto nga baklo namon, ti ginapangayo na namon Miss Jazz, pero mahuya man kami. Kay from time to time ti nagakakalbo man iya sini pila ka puno sang balunggay. Ginapalibutan na Miss Jazz ang iya sini iya nga balay sang puno sang balunggay kag siya man lang na nga nagatanom kag ang iya sini nga talong Miss Jazz kadalalagko kag ka mga ka mga tambok ang iya sini nga mga kamuting kahoy na Miss Jazz so ga pangayo kami na da. So amo nang iya sini iya nga sekreto nga nagakaon gid siya wala na sang iban pa ginasubakan niya lang ako kaisa sang mga mga isda o kun uga pero utan adlaw-adlaw na iya Miss Jazz kag kasami na iya ginadulungan niya gid ko na. Daw kaangay bala Miss Jazz nga nangin nanay ko siya. Kay amo na ang siling ko gani ga pasalamat ko nga bisan amo ni ang akon natabo sa akon no nga napugday ang akon siniya nga tiil bangod kay ti bangod sang pasmo bala Miss Jazz. Ti amo man siya nagbulig sa akon sang una sang naibaluan nga nag-amo ko ni ginadulungan niya gid ko na sang iya siniya nga utan ang iya siniya nga utan nga mainit-init pa kag ginapakaon niya pa ko na Miss Jazz. Kay na hidlaw siya sa iya sini nga bata. Although ang bata niya Miss Jazz lalaki nimo. Ti from time to time ari man lang na diya sa Negros kay may pamilya naman ginasulusoy-aw lang na siya. Kag siya pa na Miss Jazz nagahambal sa bata niya. Ginambala niya na nga balik na kamo didto, balik ka na to sa imo pamilya. Kay okay lang da siya. Ti amo na bala Miss Jazz ako kaisa gatulo ang ako sin nga luha. Nagapanumdum ako sa akon sini iya nga bana, nagakahidlaw ako, nagakapungaw ako sa akon sini nga bana Miss Jazz. Kay ti amo na balang ginatuwag bala nga ang kabuhi kung kaisa pa una-una man lang na mo. Ting akon sini iya Miss Jazz nga bana, ano man to, aperte man to sa iya ka salig man na ako to sa iya kay bukod na siya Miss Jazz mo. Ti samta ako nagalakat man kung mag-abot ko na iya ti siya na iyang nagatipan man sa akon. Kag nami to ang akon si bana Miss Jazz, nami gid to siya magmasahe. Ti ang akon si bana sang nagtaliwan Miss Jazz amo nang akon sini iya isa sa mga gin kahidlawan ay sini nga pagmasahe sa akon. Every time nga mag-abot ako sa amon sini nga balay, ti kakapoy gani mo, kapoy man Miss Jazz maghagay kabaligya bala sa mga produkto kay sa nasiling ko nati ahente ako sang duha ka klase sang mga produkto nga ginaano ko man ginabaligya ko man Miss Jazz. Ti amo na isa na sa mga ginakahidlawan ko. Kung kaisa ara ako na sa Tiangge kag hindi ko mapunggan nung akon sini nga pagtururagay sang luwa especially kon ang imo sini Miss Jazz nga sadtong nga mga ginapatukar nga mga bahanon mabatian ko gani nagahibi ko na especially ang amo si paborito nga ambahanon bala Miss Jazz ang bana ko
isa na sa mga ginapatukar mo sang una, sa mga ginapatukar ka nga mga ambahanon, Miss Just, gahibi ko na. Akong kaisa siling ko, arap lang Miss Just nga, wala ang imo sining nga mga kabataan. Kag kung kaisa, gahambal ka na nga daw, nag-isahanon ka na lang. Gakadulaan, kabalasang gana nga magpangabuhi na. Pero once gani nga makitaan ko ni, ang akon siniya nga tupad balay, no? Panawag ko na gani siya, sinanay na lang mo. Dito nagina, do ako na lang siya abi nga nagaserve nga akon sini nga iloy. Once gani Miss Jazz nga na siya, pagkanto na siya sa akon, makita niya ko na nga nagahibi. Ahay, ginahambalan niya ko na Miss Jazz nga hindi ka gid madulaan sa paglaom. Kaya ako gani dugay naman ko gani yang nga na dugay na ko yang nangin ni balo, pero sige lang Di siya na yung source of inspiration ko, Miss Jazz. Amo man ang rason ko nga nagsulat ako kay ipambit ko ang akon siniiya nga ginahugutan man sang akon siniiya nga strength ining akon sini ikaduwa man ginakabi ko siya ikaduwa nga nanay nga sa edad bala Miss Jazz sa tutud lang ay edad niya 92 anyos na. Ang iya sini nga diferensya amo lamang ang iya sini nga mga mata. Kaya nagaramat na Miss Jazz ang mga mata niya mo, pero gipatakda na siya Miss Jazz sang antipara sa iya sini nga bata. Pero ang iya sini nga tuhod Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, ang iya sini nga tuhod ya, pagros, pagidya. Kaya mo nagani believe ko, ako mismo, kung kaisa nagaano man ko gapangayo ko na sa iya sini nga mga tanom, mga liso sa iya sini nga tanom sang mga balunggay, kay may ara man kuda tanom. Kag ginahimo ko siya bala Miss Jazz nga himplo kay kung kaisa kun wala dang ako mga kabataan kag napungaw ako sa ila Miss Jazz sa tudtod lang nagahibi gina kuya ara man na siya kung kaisa nagaistorya sa akon kag sa masami nagaistoryahanay kami na Miss Jazz ang isa pag itinanamian ko na sa iya Miss Jazz kay palaharak-hak na saya amo na guro Miss Jazz ang rason ko nga ang sa gihapon sa edad nga 90 na abi no sobra pa, kanami sa iya sininga. She has that sunny countenance. No? Amo nang tawag, no? Sunny countenance. Nga kung maupod mo na siya, Miss Jazz, kanami gid. Kag nagakadula ang akon siniya nga kasubo. No? Kung ara na ang nanay-nanay namon diri sa amon sininga lugar. Miss Jazz, sa karon badayon ako iya. Nga nagapangabuhi madiri. Kag bisan nga kung kaisa, gimbaklan man ako abis sang wheelchair sang akon si bata. Pero sa nasling ko nagari Miss Jazz nagakabalik man akon sini nga strength. Ang akon sini nga tiyangge amo ining akon sini iya nga ginasakuan. Kang ang tiyangge ko Miss Jazz ya ara ginaya ang radyo ko. Kag ang radyo ko ya ti igaagang banwa. Ara na ya mo, no? Kag ang bombo nang ginaya ang akon sini ginapamatian. Ti proud gid ko ya nga isa ako ka avid listener sang bombo radyo. Rason man kung nga nagpadala ako sa akon siniiya nga sulat kagkabay pa nga naghatag sang kalingawan kag naghatag man sa inspirasyon labi na gid ang gin-share ko pati sa kay nanay diri namo sa tupad balay nga pisar sa iya sini nga edad nagaisahanon pud padayon aya siniiya nga pagpangabuhi. Miss Jazz kabay pa nga nakahatag sang kalingawan kay inspirasyon akon si kasaysayan. Tubtob na lamang diri Miss Jazz ang tagpadala si Antonia, 59 years old, sang Bacolod City. Salamat gid sa imo ni Antonia, boka nami man no. Amo ginabala masami no, Bombo Anthony, no, mga kabombo ang mabatian ko gidya ever since no. Ining mga nagdululugay bala nga nagapangabuhi diri sa kalibutan nga apisan nga amo na ng ila siniiya nga pang-idaro no ti ang tupad balay to ni Ma'am Antonia 92 no 92 years old pero pagros pa no although nga ti ang mata nagaramat naman ti ara man ang tipara amo ginamasami ang mabatian kuya no ang ila sinisekreto una gakaon sang laswa gakaon utan isda Di ka nami, no? Nga ang abi hindi ta mahimo. Okay, sa mabal ta nga, punutan man adlaw-adlaw do kasumod man.
no? Sumud man ay mga pangita man ginhawa ta Bombo Anthony sang iban man nga klase sang sudan. Pero sa tudtod lang ya, amo na iyang ila siniya. Tanan ko nga mga letter senders diri, no? Sa una live pa kita nga naga-interview, ari pa na tubangan ko, no? Asa subong, no? So, through letters, through video, mga kabombo, through Zoom. No, may mga may mga letter senders kita nga amo lang gid na. Ano ang sekreto nga pagrus ka sa apisan sa edad mo nga ina? There was once gani nga may nagsaka gid riya pila na tong edad niya man. Ang sekreto niya utan. Kaon sang utan adlaw-adlaw, utan kang isda. Mula gid na. Tipo ko ka isa hambal ta gani no nami man na no kay affordable especially during pandemic. Da ta nagpaaliwansa mga kabombo no. Kaya syempre, apektado ang aton sini nga financial nga aspeto sa pagpabuhi. Bangod kaya ang iba nadulaan gid sa trabaho even until now, no? Pero dra kita nagpaliwansa sa mga utanon. Ti kabay pa nga sige-sigihon ta na, no? Amo ni nakita naton nga leksyon again, no? Ang sekreto sang pagdugay naton diri sa kalibutan, ang pagkaon sang utan, green, leafy, yellow vegetables, no? Yellow, green, leafy vegetables kag suman ang isda kag mga prutas mga kabombo, no? Kag simple living kaangay to sang tupad balay no ni Ma'am Antonia. Si Ma'am Antonia 59 years old. Di amo na gani nga nalupog man si Ma'am Antonia pero nagagakuha siya sang gahugot siya sang strength no sa ila sinito balay nga ti siya 59 iniya pilo pa gani no sobra pa ang edad 92 so 90 na pero paggross pa dinami na bala kay kun anong aton siniiya nga kabuhi kung kaisa wala ta kahibalo mo wala ta na kahibalo nga may ginahimo tagali nga inspirasyon sa iba no why not i-share ang inyo si kasaysayan kaangay ni Antonia kay base pa lang no kung mabasahan naton diri kuhaan, no? Mangin inspirasyon man sa iban sa aton sini nga mga tagpanamati. Sa kay Ma'am Antonia, 59 years old, sa Bacolod City, salamat gid sa imo si matahuman nga kasaysayan. Kung kamo mayara man dira, no, ipadala, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede man pinaagi sa aton sini iya nga pagsulat, no? I-address sa kapon lamang program care of DYWB Bombo Radio Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. Ari lang diri si Ms. Jazz nagahulat sa inyo sinima kasaysayan. Pwede man nga live via Zoom, no? With your videos and pictures, why not, no? Para nga masaburan tagi ng inyo si kasaysayan just like yesterday, mga kabombo. We are fully digitalized na. That is why we are running with the tide, no? Ara kita makitaan via Facebook Live, kag YouTube channel, no? Makita na kita daw ala TV na, no, mga kabombo. We are fully digitalized. Pero ang radyo, ara sa gihapon. I'm sure ara ka mo dira, no? Kaangay man sa kay Ma'am Antonia, 59 years old, nga kaupod niyang radyo sa esini nga Tiangge dira. No? Padayon lang Ma'am Antonia, no? Nga, hindi lang madulaan sang paglaom, arab lang. Tinatural man lang sa aton kung kaisa nga, we are just feel so down. No? Tao man lang tamo, especially kung madumduman mong imos nga bana, pero i-divert, no? I-divert kag hagara da sina. Naay dali din na istorya naman ta. Kundi kanami na dayon sa imos sini nga adlaw, no? Nangin inspirasyon ang imos sini iya nga neighbor. So wala kita sa panahon mga kabombo, it's bye-bye time na. But before that, ari anang aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. And this is taken from the book of Psalm 118 verse 24. Amo na dira nagasiling o sa Ingles kapulo, this is the day the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. No, may kanta na gani nga, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Ara gina siya. It is biblical, no?
sa libro ng Salmo, Kapitulo 118, versikulo 24, no? Psalm 118 verse 24, ara gina siya. No, bakapan ko pagid dira sa Psalm 118:24, no? The same ang gihapon. The Lord has done it this very day, no? Another nga version, the Lord has done it this very day. Let us rejoice today and be glad in it. Every day is another day. Every day is a new source of hope, no? Samtang nagabutlak ang silak sa adlaw, no, may panibag-o kita nga paglaom, mga kabobo. Let's embrace it, no? Ang love of God pinaagi sa mga nature sa aton siniya palibot, no? Reminding us that God is there, that God loves us so much, and He is just a prayer away. Kung may mga problema kita, wala na sa liwan, no? Siya langgid. It's bye-bye time na. Inisagyapon niyo lagat sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio